Sa naga-clearing kami sa Mandurriao, may na-uncover ang isa ka worker nga bomba. Halin pa sang World War II. Hi, ali naman kita sa isa ka edisyon sang diskusyon sa mga naibalaan ta sa construction kag design. Sa wala nakakilala sa akon, ako si Architect Ian, kag ako ang maging host nyo sa atong istoryahan subok. Kung mapatindog ka building, kilanlan mo sang team. Ang arkitekto nga pareho sa akon ang isa sa mga professional nga kilanlan mo sa building construction. Sugod ta! Ang topic ta subong ay ang mga stage nga para sa pag-construct sang isa ka building. Dali lang. Stages ni sang construction ha. So, sa ini nga tion, tapos ka na magkuha sang building permit sa City Hall. Ti ano ang mga stage sang construction? Stage 1, site survey. Ang una nga parte sa construction sang multi-story building ay ang pagmobilize sang general contractor kag mga subcontractors. Upod diri ang pagpatindog sang worker barracks kag generator para stable ang supply sang kuryente sa site. Ma-internal survey ang general contractor sa site para mabalaan kung gasantuanay ang plano sa aktwal. Mga professional nga active sa muna stage ang geodetic engineers kag ilang survey team. Ang ila obra ang sundan sang tanan nga tawo nga masunod habang nagasaka ang building. Kung may sapa nga waay naka-reflect sa plano, i-report ni sang GenCon sa designer para mabago ang master plan kung kinahanglan. Stage 2, site clearance kag excavation. Sa stage nga ini, tanan nga tanong kag debris panghawanan sa site kag pang-dispose. Kung may kahoy nga kasabad sa layout ng building, pangbugnuton ini kag ukon isaylo sa tsaktong lugar. Habang ginahawanan na ang site, sugod na ang excavator kag backhoe sa pagkutkot sang namarkahan sang survey. Kung may mga existing nga balay nga sablag sa ipatindog nga building, i-demolish na ni. Sa naga-clearing kami sa Mandurriao, may na-uncover ang isa ka worker nga bomba nga nakalubog sa duta. Alin pa sang World War II. In-alerto namon ang pulis, dasig man sila magresponde kag din-kordon nila ang lugar. Tungod umido, wala man naglupok ang bomba kay tungod siguro sa kadugayon na. Stage 3, buhos sa pundasyon. Kung malabot na ang kinanglan nga kadalumon sang pundasyon, masugod na ang pangkabilya. Importante gid nga sundon ang tsakto nga kadalumon sang footing kag structural reinforcement nga kabilya para safe ang ipatindog nga building. Habang nagataas na ang ginasimento, kinanlan na ang pundasyon ilubong sa bakod nga bedrock. Kay hindi na makasuporta sang bugat sang building kung tradisyonal lang nga footing. Kinanlan ni siya sa piles o pilote. Importante ang trabaho sa structural engineer para masigurado nga bastante ang bakal kag konkreto pareho sa nakabutang sa specifications. Ang pundasyon amuni ang paa or nagakarga sang lawas sa bugat sang building. Stage 4, pag-ubra sang structural frame. Matapos basyahan konkreto ang pundasyon, sugod na pagpatindog sa basic frame. Kung sa lawas naton, ang structural frame amuni ang skeleton nga nagadala sa mga muscles kag organs. Permi ka katabo nga dungan ang buhos sa mga structural members pareho sa biga, sang salog kag sang poste. Depende sa structural designs, lain-lain nga materyales ang ginagamit, pareho sang sansalon o kon sang reinforced concrete or konkreto. Ang proseso sa pag-frame ng salog pwede mapadasig depende sa layout ng plano. May mga posisyon sa biga o kung poste nga hindi pwede dunganon sa diretsyong buhos. Dapat halungan ang tanan nga structural
nga magasunod gid sa structural plans. Pagkatapos magbasya sang unang asalo, liwat-liwaton lang ni para sa mga higher floors hasta malabot ang pinakaibabaw nga salo. Stage 5. Pag-install sa mechanical, sa electrical, ka plumbing. Habang gasaka na ang structural frame, pwede nakasugod ang mechanical, electrical, kag plumbing works. Matapos ang topping off, kinahanglan nga amat-amat na isil ang building para makumpleto ang structural works sa sulod. Masulod man ang fire protection, ang HVAC or ang heating, ventilation, and air conditioning, kag ang building security. Ang HVAC, amo ni permi ang ginabutang sa roof deck kay nagabulig higop sang hangin sa babaw. Pasakaon na ang elevators kag escalators sa building. Stage 6. Finishing stage. Ang ulihi nga parte sa construction ay ang pagtapos sa interior. Masulod na ang mga pintor, tile setter, kag manug kisame. Tungkol malana ang building, pwede na ipasulod ang mga generators, pumps, kag air handling units. Si plumbing contractor kag si electrical contractor ma-install na sa mga fixtures. Depende sa design, diretso na ang panakod sa curtain wall kag windows. Upod sini ang pertahan, ang cabinets, kag counter sa sulod sa units. Kung may ara ka mo pamangkot parte sa proseso sa pagpatindog sa apartment o commercial office building, hindi ka mo magalang-alang magtawag sa amon. Ari amon architects kag engineers sa Archean Builders Construction para makabulig sa inyo. Kami nag-design sa buildings kag nagahatag kami conceptual sketch sa mga kliyente. Damo kami experience sa pagpatindog sa mga buildings diri sa Visayas area. Liog lang connect sa among kumpanya subong para makapapangkot kamo sang inyong mga kinahanglan.